Mga kapuso, suspect nga nagtiro patay sa anay punong barangay kag sa karon barangay Kagawad sa San Rafael, Tigbawan, Iloilo nagsungka na. Suspect anay empleyado sang isa ka departamento sa Iloilo City Government. Si John Sala nakatuto. Nagdepensa lang sa iya kaugalingon. Ini ang paniduga ni John Castor Jr. na sospek sa pagtiro patay kay anay punong barangay kag subong barangay Kagawad sang San Rafael, Tigbawan, Iloilo nga si Giovanni Triste. Ini ang ginpahayag ni Castro kadungan sa iya pagsungka kagabi. Suno sa iya, ginunahan ini sang biktima kag pila ka mga kaupdanan sini rason nga may natabo nga gamo. Ginaaligar man sini nga ginpalukpan siya sang pusil sang upod ni Triste. Ginakyawan niya ako sa birarang mong kaging gabutay ako sa pusil, 45. Wala ko balo kung ano nagkalatabo. Amo na ito binarak na sa likod ko. Wala ko balo kasi nakita ko man natumbam sa kag ako maging tumbaman ako. Wala ko balo nga may igo na tana. Hindi mo kung silang nakatiro? Hindi. Binangon dala ko. Ang pagsungka ni Castro ang ginpatigayon sang head sang Task Force Anti-Squatting and Illegal Structures Unit sa Iloilo City LGU nga si Lovejoy Hosinilia. Ini man ang nag-turnover sa iya sa Iloilo City Police Office. Si Castro ang anay trabahador sang Iloilo City LGU sa idalom sang Task Force ASISU. Apang sang 2022 pa kuno ini naguntad kag limitado lang ang pagkakilala sa iya ni Hosinilia. Ito ka para kung saan ka pinanawag kasi dami ito mo to sinipot din ka nangyari sa super hindi ko tanong plano mo kaya dipindisi mo sir ito ko na kuya pa magpunton mo surrender kasi. Wala naging turnover pa sa Tigbawan MPS si Castro bangod na pasaka ng reklamo batok sa iya antes sini nagsungka kag naglaps na ang detention period sini. Silingon, hilway naman ini sa karon. Terminate naman atong ginatawag nga hot pursuit so wala na kita sang holding siya. So matabo, we will wait ang ma-resolve din siya ato prosecutor's office kag mahulugan sa sang warrant of arrest. Upood kay Cirilo Reduque, John Sala, One Western Visayas.